Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:09. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Wow, Biyernes na ta subong. Umpisagid sa adlaw sang pangabudlay, no? Labor Day, May 1 sa sining adlaw mga kaaksyon. Kamusta nga itong sining mga kaaksyon? Adlaw naton ini nga mga mamumugon. Kamusta?
ang COVID-19 sa gyapon amo pang ginabantayan, no? Kay yari pa kita sa enhanced community quarantine ang bugos nga syudad sang Bacolod, while ang Negros Occidental na paidalom na sa general community quarantine. GCQ na sila pero still ang pag-iosang probinsya limited sa gyapon bangod man sa sining ginapatuman nga GCQ, no? Kaya hindi pa sila makalakbay gid diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kay ti kon buksan na ang mga border, siguradong ang halos kalabanan ang madagsa diri sa Bacolod, no? Until May 15 pa ni mga kaaksyon pagabot sang Mayo 15, way pa may baluan ang Bacolod kung madagdag sa GCQ o kung makontinue ay perti, no? Ti kabayuntang nga yara lang kamo sa mayong kahimtang samtang raga umpisa na kita sa bulan sang mga kabulakan. Way manis ang Flores de Mayo nga matabo, kundi may mga rallies kung tani on May 1 sa sining adlaw, why ini mga rally? May mga pila lang ka mga ginapabutsyag sa social media ang grupo sang pangabudlay. Pero unlike sa nagligad nga mga tinuig nga kada May 1 mayara gid mga rally protesta nga ginapatigayon. Say managuro, no, ang Flores de Mayo ginatawag, ti wala man sang Flores nga ginatawag subong, no? Ay, oo, damo gid nagbago, no? Damo gid kabaguhan nga mahisay ranta diri sa aton sini nga pagsinaliyo. Sa iban nga mga lugar ti naka general quarantine, apisar nga zero ining listahan nila sa COVID-19. Like sa Guimaras, the only province sang Region 6 nga wala gid sang miisa nga record, pero still nagasunod sila sa mga protocols kag patakaran kung anano ang himuon kag ano ang senaryo sa pungsod Pilipinas, no? Ti kung naka-general sila dito, ti still sa gyapon limited ang mga pagbiyahe, although nga may biyahe na gid man sigurong ibantong nga mga salakyan, pero ti sa gyapon ng social distancing ginapatuman ini sa mga lugar. Kay kabudlay kung kaysa magsalig-salig ka, mayo na gid man kung way na gid tani bla. Sa karon nga adlaw sang Biyernes, magainupdanay kita mga kaaksyon diri sa pagpangalagad ta. Sa mga kaaksyon tang nagapamangkot kung may biyahe ang Vallecar Transit, wala gid ta biyahe except lang sa Oriental side. Kay dogin tugutan nila dito nga magabiyahe ang mga Vallecar Transit. Vallecar Transit man lang diri sa Negros Island mo. Although nga may iban nga di pasahero nga salakyan, ti way managing paghahanugutan diri sa probinsya. Pero dito sa Oriental side, may biyahe na dito ang Vallecar Transit, no? Hasta sa Canlaon City, Negros Oriental, pa Dumaguete, mayara sila sang biyahe, no? Sige, but kita dre, may yara kita more or less 14 na lang kadlaw. Kay May 1 ta subong, may 14 days pa ta nga lalakbayon. Ano ang palabuton ta sa May 16? Pag umpisa naman sang May 16, kabayuntang halos tanan clear na bla. Way na sang damo pang recobicos, way na sang positive, way na sang mga suspected. Dapat clear na, no? Amunita ni ginapabot gid sang tanan mga kaaksyon. Sa siningod to, kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan samtang rega paniyaga na ang halos kalabanan ng iban siniway pagidman ka timo-timo kay siling nila karon lang ta dugay-dugay matimo-timo. Ang mayong timo-timo ang nakabaton sang 6,000, no? Amo ginang mayong timo-timo gid subong nakabaton 6,000 pesos. Kay luwas nga kahangged na may paliwansahan pa. Ay ho, kabayontang ginapangamuyo ta. Nga te ang iban na kakwa na gidman mo. Tanan nga halos tanan nga barangay ginkutahan ini nga tubtob na lang buwas. Tubtob na lang kahapon, April 30.
ay dunto ko natapos-tapos ang area sang Mansiringan, Handumanan, Villamonte, mga dalagko nga mga barangays diribla sa syudad sa Bacolod, ibaloon tanabi karon sa report ni Action Eden Aboso sa patrol ta, no? Kag sa mga borderlines naton kung kamusta kay ti GCQ ang probinsya mo, kita yan naka-ICQ galing ti ano man ang kadtuan nila diri sa Bacolod man kay halos kalabanan sirado man except lang sa mga groceries store kag mga markets diri sa palibot sang syudad nga bukas pa mga kaaksyon, no? Sige, kamusta nga aton sining nga mga officers and men sang Operation Tulong Task Group o ay pagita biyahe sang taksi? Ating iban sinig paliwan sanay sa mga lugar nga pwede nila kadtuan nga bisan makaro garden blag makaro utan-utan. Amo nang mayo dira, no? O sige, samtang sa aton sining nga mga kaaksyon dira via Facebook Live nga nagatutok na sa Aksyon no Radyo bacolod.com.ph sa aton sining nga website. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay hatagan tanay talupangod mga kaaksyon ang mga mensahe ninyo nga ginpadala dira sa aton sining pagpangalagan. Ayos. Sige, sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial 20,488 ka mga rice farmers sa probinsya apektado sang GCQ. May tig 5,000 ka pesos nga bulig pinansyal halin sa Department of Agriculture. Amo ning mayong balita. Bisan paano luwas nga nagatagi ti ang init under pagita sa GCQ. Meaning why gidi sang patubas nga mayo, no? Ang taon tanang karon kagibaloon ta upod kay Aksyon Marlon Hinovilla nga detalye kagiban pang mabalita sa Kapitolyo Provincial. Samtang sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Art Tayhupon. Mga OFWs nga na-quarantine sa Bacolod di paidalom sa swab test karon nga adlaw. Akomodasyon sang lugar nga pagasayluhan sa mga ining ginatinguan matapos karon nga adlaw. Way panigyapo matapos ning uwa daw pamatyagan ko do Ro, anong ginapaganot ni sang taga-uwa man? Wala ni sila budget guro sa inugbayad sa hotel ni. Dapat uwa kag uwa, ang uwa sa Manila nag-contact na dire para sa mga OFWs kag sa iban pa nga mag-aabot dira. Dapat sakda gini sang uwa. Nano nga daw gin pabayan ni nanong uwa na diya sa Bacolod do pamatyagan ko duga. Ay daw pamatyagan ko nung ginaarikis sila mamati sa mga OFWs nga rin. Hindi pa niya mo ni, damo pa ni mga OFWs nga iga pahamtang sa mga hotel diri sa Bacolod. Amo ng expectation sa halos kalabanan mo. Ipasa man din nila sa lokal nga gobyerno sa Bacolod nga wala man sang pundo. Nagramait yung mga OFWs ta. Ay ho. Pagkarunan talang nabla mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eden Aboso. Check-up points kag deployment sang kapulisan wala sang pagbago sa liwat nga pag-extend sang enhanced community quarantine sa palibot sang syudad sang Bacolod. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden, subo maning nadangatan sang isa ka driver sang auto ka inasang o kagabi mga 11 pasado ni.
Sus, bumunggo sa iya sa isa ka kahoy dra sa highway sang Talisay, patay ini ang biktima. Actually, ang biktima dito, taga Silay ini siya. Samtang mga 160, tubtob 170 ka mga individual gin-evacuate sa Bindoyho bangod sa encounter kahapon. Balita sa patrol, manghisayod ta, dugay-dugay sa border situational report sa ngaton sining patrol din sila subong nga area, hibalon ta, upod kay aksyon Eden Abuso. Samtang sa aton sining nagapangunang mga balita nasyonal, Presidente Duterte nagpanumdum sa mga employers nga maghatag sang makatawo nga kondisyon sa pagtrabaho sa ilang nga mga empleyado. Kag RITM makabaton sang dugang nga pundo para sa COVID-19 gikan sa France. Kag maki-update ta karon sa reaksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. May kangtanan sa COVID-19 patient sa bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Pungsod, Pilipinas. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diniginamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon, gina-acknowledge lang aton sining mga kaaksyon ang nag-monitor na sa sining udto sa pagpangalagad sa aksyon BBB. No? Standby lang sa mga mensahe ninyo kay pangbasahon tana karon sa Action Radio, Facebook Live kag sa aton sining www.actionradiobacolod.com.ph. Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials. Balik lang ta sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang
hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time alas 11:30 na nga aton oras. Las 11:30 na. 11:30. Nga daw rektada kay mulaw na media out ka na. Way patagani ka sa liada. Sige, para sa complete nga management sa inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule kita kada adlaw, no? Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton dugo kagatay. Iniman ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule na kita kada adlaw. Mabakali na sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:31 na nga aton oras. Sa liadahon tarang ato sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod upod kay Aksyon Dorel Cabato. May kangtanan sa Presidente Duterte nagpanumdom sa mga employers nga maghatag sa magkatawo nga kondisyon sa pagtrabaho sa ila mga empleyado. Kagaray TMO makabaton sang dugang nga pundo para sa COVID-19 na gikan sa France. Kag pinaka-latest nga update sa COVID-19, pila na ang sabugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Labi na sa Philippines subong pila na
ang na-record mga kaaksyon. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, may godto kag saton man nga mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginapanumduman sa karon ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga employers nga maghatag sang makatawo nga kondisyon sa trabaho o kon humane working conditions sa mga empleyado kadungan sa pagsaulog subong nga adlaw sa nga Labor Day, Mayo 1, 2020. Una na nga ginpromesa sa nga presidente sadto nga tapuson niya ini nga endo. Sunod sa presidente, iya ginapahanumdom ang tanan nga yara sa business sector sa ang ila ginatawag nga shared responsibility sa pagpa-improve sa kabuhi sang mga trabahante, pinaagi sa paghatag sang estable nga trabaho, oportunidad kag humane working conditions. Ginpasiguro man sang presidente nga ang iya administrasyon ang padayon nga magadepensa sa kinamatarong sang mga empleyado. Duha ka tuig ang nakaligad sa nga ginpirmahan ni Presidente Duterte ang executive order sa diin naga-enforce sa pagdumili batok sa illegal contracting kag subcontracting. Sa subong, milyones ka mga empleyado ang apektado sa nga pagsarurot sa ekonomiya sa Pilipinas nga napilitan man nga mag-untat sa operasyon bangod sa paandam sang coronavirus disease 2019 pandemic. Ang gobyerno pinaagi sa Department of Labor and Employment ang sa karon naghatag sang cash assistance sa mga empleyado nga nagakinahanglan sang bulig kag lubos nga apektuhan sining COVID-19 pandemic. Samtang sa dugang balita national, makabaton sang dugang nga pondo ang Research Institute for Tropical Medicine o kon RITM sang Pilipinas gikan sa France. Ini ang sa idalom sang ginatawag nga ECOMOR 2 project sa diin amo ang nagahatag sang bulig sa mga pungsod sa Southeast Asia agud mabatuan ang pagtapna sa nga coronavirus disease 2019 o kon COVID-19 pandemic. Sunod sa French Embassy sa Manila, 2 milyones euros o kon 2 million euros gikan sa French Development Agency ang magabenepisyo sa pito ka mga Southeast Asian laboratories. Lakip na diri ang RITM. Ang amo nga proyekto ang magabenepisyo man sa mga frontline laboratories sa Cambodia, Laos, Myanmar, Philippines, kag Vietnam sa ilang nga pagpakig-away sining COVID-19. 7 ka mga laboratorio ang makabato na direkta nga suporta para sa duga nga kagamitan o kon equipments, diagnostic kits, protection para sa mga personnel, reinforcement of human resources, training and skills transfer, deployment of mass diagnosis strategies, kag support para sa data processing upod ang Francis Institute for Research and Development. Naibaluan as of Thursday kahapon, Abril 30, 2020, ang Pilipinas ang naka-record sang 8,488 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19, nga may 1,043 naman ang naka-recover, kag 586 ang nagkalamatay. Samtang ma-update lang ko sa world record sang COVID-19 subong, ang infected sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan naglambot na sa 3,308,233. Ang mga nagkalamatay naman naglambot na sa 234,105. Ang mga naka-recover 1,042,819. Diri sa Philippines, nasiling ko na bago lang, nga 8,488 diri ang cases, sa liwat ang nagkalamatay 568, kag ang mga naka-recover 1,043. Sa Negros Occidental nagapabilin sa 4 ang kaso diri, sa Bacolod naman siyam, kag sa Western Visayas 66 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19. Huwag pa ni magwa sa Bacolod ang apat ning gina-consider tong mga kwan, atong apat lang nga mga OFW sa Action Doors?
Ang Way pa mga ni returning OFWs. Way pa ni magwang ilang final result na. Wala pa Action Rex kahapon. Rapid testing pa lang to sila Pagka subong daw i-quarantine man to sila, ano to sila? I-swab test. Karon nga adlaw ang subong iban pagid adlaw. siguro, no? Base. Usually mga days pa na antes mag-abot ang resulta gid. Sa ginatawag sila nga PCR or polymerase chain reaction. Action Rex. Balita, nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Sa balita na sa Action, sa Bacolod, Action! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Las 11:38 ang aton oras, 11:38 mga ka-aksyon. Sige, samtang nagpahunay-hunay kamo dira, manghisayod tanay sa borders, kon kamusta? Kung GCQ kag ICQ mo, ang probinsya naka GCQ, meaning may paghalog gamay lang. Kag sa Bacolod, still, sa gyapon naka ICQ kita, no? Ibaloon tabi sa mga borders, kag iban pa nga mga lugar nga nalabayan sang patrol ta. We have Action Eden Abuso. Sa patrol, Action Eden. Way pa, daligid lang. Kay namislop. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:39 ng aton oras. Ari na si Action Eden Abuso sa patrol, Action Eden. Hello? Oh. Para na. Dabi ko to, hindi ko kasulod daw. May Hindi. QP man ko. Hindi ka kasulod daw. Hindi mo. Pero Action Rex, hari kita live sa Bacolod, Talisay border. Diin nga, nagapadayan ni Action Rex, wala pa ginhimos ang kanupi dire. Mga niya, kabalo naman kita, nga padayan sa Gyapon, nga gina-implementar sa syudad sang Bacolod. Ang enhanced community quarantine. Hindi pa na yung paghimuson niya. Hasta pa naguro sa GCQ. Correct, Action Rex. Hindi man ni marekta mo pagkatapos ang May 14 na o kagilayon daw hilway na bitanan kay naulihita diya sa Bacolod mo. Correct, Action Rex. Kung lantawon mo, ari sa ginatindugan ko subong, ari pa ko sa area nga enhanced community quarantine, pero kung itaya, kung gani karon ng TL ko, ara na ko sa GCQ. Kasi isa lang man kadala, Action Rex, plain lang man, wala man ko sa lakaon nga bukid pa. Gani? O kung sakit, tabukan pa nga dagat. Pero lapitay lang ito, paday lang ito ang GCQ, ECQ. Pero ano man, damo sa lakyan sa gyapon nga nagagi da? Action Rex sa gihapon, do pare-pareho laman Action Rex, no? Sang ginapatuman, pablang ECQ sa probinsya. Amo lamang gyapon ang mga nagasulod nga sa salakyan diri sa syudad sa Bacolod. Pero mga isayon, sabi kay Sir sa commander ng Action Rex, no? Sang Sang border? Sang checkpoint? Si Captain Richard Farito. Farito? Kung pwede ta siya danay Pwede anytime lang na siya, pwede na iya si Captain Richard Pajarito. Anytime na pwede. Kay Action Rex na may gina-istorya pa siya. Subong ari na siya. Ara na siya? Sabad lang kami, Sir Gamay. Sir, actually, din sa bisan na dugay pa. Basta isa ka oras, Action Rex. Sir, gana ka dyan, Sir. Sir, kamusta diri sa border? Karon nga, ang Bacolod, ECQ, ang province, ECQ. Kamusta, sir, mga nagasulod ng salakyan diri sa syudad sa Bacolod? So far, limited yapon ang salakyan nagasulod diri sa Bacolod tungod nga stricto naton gina-implementar yapon ang enhanced community quarantine. Lalo na nga nag-extended ini, no? Base sa Executive Order 34 ni Mayor Leonardia. So, kagihapon, as is ang aton nga implementation dire stricto base sa mga number coding scheme, ang ilang nga mga car pass or either provincial pass nila ginaton nga tanawon. Sir, most common nga reason nga gasulod sa Bacolod ang from outside Bacolod?
Ang mga mostly nga kasulod mo lang diri sa area sang Bacolod, dos mga may provincial pass nga may opisina diri sa sulod sa Bacolod, no? Upon sa provincial capital ka trabaho. Ang iban man niya nga ginahatagan naton sa gamay nga konsiderasyon, ang ina mga may kinanglanon gid nga dalon diri sa Bacolod, like mga emergency bala, dialysis, check up, or either mabakal sang bulong nga wala na sa ila dito sa syudad o sa municipality nila. Sir, do may nakita ko, do may ari, kamuti do may 3 ka persona sa holding area, sir. Yes, no, ang mga ara sa holding area naton nga nagapungko ng mga tao, ina sila nga mga medyo mataas-taas wala temperature. So ginapapungko naton anay dira, ginapaway-way gamay, atagan sang COVID. After this na, i-test naman sila liwat sang thermal scanner. Pag mag-okay na, yun na let go naman sila. Ano na sakay na sa salakyan, sir? Yes, no, mga sakay ni sila sa mga salakyan. It's either tricycle, motor, or private vehicle. Kaya initan gid man sila nagalin mo, may posible nga ba nagtaas gid man ang temperature, once nga makuhaan sila liwat, basi kung nagnubo na gid man. Yes, sir. Mostly, amo gid man ang katabo. After nga makapaway sila kag matagan sang tubig, slow down naman ang ilang temperature. Pero ikumparatang nagliligad nga mga salakyan sang way pa ma-GCQ ang ma-download sa GCQ ang probinsya kag GCQ ang Bacolod. Ikumparatang sang nagliligad, ano kadamo, sir? Okay, pareha man lang? Hindi, no, sang nagligad nga wala pa niyang ECQ naton. Kadamo ang mga private vehicles coming from outside Bacolod or from province of Negros going to Bacolod. Damo gid ang nagasulod diri sa aton. Pero subong niya nga GCQ ang probinsya. So, dira lang na implementar nila sa ila lang nga province, no, sa ila banwa or ila sa syudad. Pero hindi gid sila dire makasulod sa Bacolod nga may ara gid kita nga limitation. Okay. Sir, pero wala man may nakalabay di kaina since nag-start nga pabalik niya, sir. Ate, kadamo nag-attempt nga magsulod sa Bacolod pero wala sila mahimo kay ginapabalik naton. Pero ano to yan, sir, like ang mga rason to nila kaina, sir, nga masulod sila tani? Mostly ang kalabanan nga rason nila mabakal sa mga bulong o kung mabakal sa pagkaon. So, kung magbakal man lang sa pagkaon ng ilang rason, pwede mo sila ka bakal dira sa ilang banwa or sa syudad. Okay, open naman tong iban to ganing nga mga baligyan sa iban nga mga lugar aksyon din mo, pwede naman na to sila kabakal tuod sa ila da? Correct, Action Rex. Pero at least siya mo ni Action Rex, ginapatuman, gid no, sang may id sa aton kapulisan. Sir, ano di ka ni upod niyo, sir, sa border checkpoint, sir? So, mayari kita diri nga mga augmentations from Bureau of Fire para mga school nurses naton nga nagabulig sa aton diri sa pag thermal scan sa mga motorista naton kag may ara man nga GSO, no, iya sang city. Action Rex, so para muna di subong ang sitwasyon man sa Talisay Bacolod border. Sir, tamo gid salamat, sir. Basi maswingan mo tubing Talisay area, lapit man lang da sa border man da sa Bacolod mo. Basi yes, kung makaswing ka to action din, yes, parang mahibaluan tabi ko na anong movement sa Talisay area borders. Yes, parang bisan paano mabalaan tablang GCQ nila subong adlaw kung ano tong sitwasyon dara sa mga borders nila Black din. Yes, Action Rex, nagadlagan ko subong. Wow, gadlagan, hinay-hinay. Importante, beautiful lang yapon ang paglagan. Amo nang importante da, hindi gid pagpabayaan. Malaw si Papang Nixon nga papang dito ta sa unhan, sa lapit lang. Okay, pandara lang aton nga chopper. Ay, gadlagan ko galigaon ang live ba karon kiga naman tani sa aton nga mga Facebook live viewers karon nga na ano man hindi man ni maintindihan ang video ni man pero di Action Rex sa batian si Captain Richard Fajarito, nga magiging commander di sang border di Santa Talisay.
coming from Talisay or other municipalities and cities, pasulod naman niya sa syudad sa Bacolod. Sa karon dito tayo, lapit na lang Papang sa mga 2 minutes Action Rex kay pasibad na di si Papang. Pamangkoton ta naman, ang hali naman ni Action Rex sa sulod sang Bacolod, from Bacolod, going naman sa Talisay. kasupad nga syudad or municipality. Ano ang ginahimo nila kung magsulod sa Talisay, going north na bing ang mga salakyan? Anong himuon sang mga tao da? Kay tikatamo sang nagapamangkot dre, nga kung nalin sila sa Bacolod, magwa sila abi Patalisay, Silay, Victoria, Sibi Magalona, Manapla, down to San Carlos City. Anong himuon nila dra? At least, puloy balo kita Action Rex ang comparison bala kumbaga tiki diri na taya sa may GCQ area naman. Sa GCQ. GCQ to bagulang area nga aton ginkadtuan subong sa GCQ naman ta. Oo, pero I don't know lang kung ari this is si Captain Julio Cesar Colado kay actually siya sir mayong odto. Siya na di Action Rex mo Arasa? Nagaman wala di si Sir, wala si Sir Colado. Wala ikaw lang interviewin ka, sir? Oy. Si Sir lang, Sir, ayos, sa Action Radio Bacolod, sir, with Action Rex ito. Mamangkot lang kami di, sir. Sino na? Si Sir, sir nga lang to, sir? Si ano na, ma'am? Mamangkot lang kami, sir, sang kung kamusta ang lakas ng border, bala, sir. Kay na-GCQ, nakaroon mo ang province of Negros Occidental. Sige, sir. Sir, gamay lang, sir, Ganta ka sa audio, sir, kay para mabatian mo, sir, si Action Rex Cantong kay live ka sa Action Radio Bacolod. Sir, kamusta, sino sir? palihog ni? Ay, sino galingalan mo, sir? Police Staff Sergeant Calalas, ma'am. Police Staff Sergeant Ryan Calalas. Ryan Calalas, Action Rex. Ryan Calalas. Correct, Action Rex. Sir, mamangkot kami kay GCQ na do, medyo naghalog-halog na, sir, no, ang border ni Dave. From Bacolod, going Talisay, sir, kamusta ang check-up niyo, sir, sa mga, especially vehicles, kasi sa mga tao, sir? Asab no, ma'am, ang amon niya concern nande, ang social distancing, once in the part lang. Tapos, face mask lang. Ang ditor namon, ma'am, mo lang na. Nga, kung taga sila ka-up, yapuli, ibi Magalona, Cadiz to Escalante, may ditor na kami, ma'am, dahil lang sa Ruins, Magi. Sa ruins gali magi kung from kung Patalisay ka Ibi Magalona to Victorias, ruins ka gali magi? Yes, sir. Hindi sila pwede ka rekta highway, sir? Nang sa LGU namon sa sir, mo nang directive sa amon. Pero kung importante nga may transaction sila dito sa Talisay, sir, naman. Kwan nyo man, gina-acknowledge nyo man, ginapasulod Yes, man ninyo. Yes, sir. Pero kung why man lang, kag kung rekta man lang gali ang ila travel, maliko da sila pa circumferential dayon. Sir. So mas mayong dito na lang sila agi sa may bata to circumferential para nga hindi nakamuda masyado gid kahulan sa Talisay border, sir, no? Actually, sir, sorry kita sa Rex, kaya may kinistorya si sir. Pero doon nagsitidyo tayo, di nalagalabay, sir, no? Kahit tungod nga mayara ka mo sa mga detour nga mga area. Oo, ma'am. Sa din sila ma-detour da, action din? Na may ulungan lang di Action Rex, dali lang kayo nautod si action din, action hands. Balikan ta siya sa area sang Talisay border na kita. Din dampi maliko daman. Tapos Taytay, Ayala Mall, sa din dampi. Action Rex, tunga-tunga di ang from Bacolod bala kag ang iya di ka Talisay. Ate, indra sa lakturan mismo, hindi pa sila kabot na sa may check-up points eh? Oo, sa may Wilcon, di ba lang ayon Action Rex? Kaya mo na ding ang diyan ang border bala sa pasulod sang Talisay. Naman ko to di kay sir galing kiti may ginaistorya pa si Sir Action Rex. Kung diin gid bala ang makaliko bala. Kung maglampuwas dira sila sa check-up points bala, din sila maliko dampida. After sa check-up point, sir, di ini sila, sir, maliko para hindi sila makalabay sa highway. Bali, ma'am, dire, ma'am, may detour kami to mo. Kung makita nila, kabalo na sila,
dito na sila liko. Kung nagabot nila, i-inform sila na mo. Ayaw mo lang kami, ma'am, kay diyan mo na ang gusto sa LGO, di sa Talisim. Ala, by circumferential road, sir. Oo, dito sa access road, gid mo Okay. Kung manotice mo, Action Rex, di ba may yari na dito nga from dito sa ginhalinan, Takaina, may kung halin ka dito Talisay, may turn left na di Action Rex. Gani. Kung naling ka Talisay? Oo, from here. From Talisay ka. Bago ka makasulod sa syudad sa Bacolod, di na sila gaditor. Nakibot mo, may nagakalabuka na dihaw. Sabi ko bago katauhay lang mo di. Pero tayo Russian Rex, kaya mo gusto, di ko na sang... what I mean, kung nalin ko sa Bacolod area, rekta-rekta ko na masulod ko sa board, sa iladang checkpoints. Ano ko nila pabalikon? Dito ko nila pag yung slakturan? Kung may kasi ng transaction ka within sa Talisay, okay man lang sila. Okay man lang kung may transaction. Pero what I mean nga dito transaction, lang dito lang dito lang kita sir sa pagadto sa Rowens. Kung wala ko kabalo nga dito magi sa ginalakturan pa circumferential, nakarekta ko dabi sinyo. Anong matabo da? Din ko magi? Ha? Mabalikid. Mabalikid ko? Yes, sir. Kag mag-agi to sa ditor sa may Rowens. Sa may Rowens, sir. Amo gali na. Sige, at least na-inform tabla, sir, ang mga listening public, ta, kay daway ni bisan kitalin primero, way tani hibaloan ang kasubong sinimo. Yes, sir. At least nga bisan paano, ara sa imo, sir, kalalas, nga, yes, sir. Na may ditor gali nga ginahimo ang Talisay. Yes, sir, sir. Balian mo lang na. Bali, kung wala ka malang tuyo sa Silay, sa Talisay, pwede ka kaagid sa laktura na lang sa Rowens going to circumferential. Yes, sir. Kagrekta ka na kung din ka makadto, Silay, o kung pa-Victorias ka, by circumferential ka na lang. Yes, sir. Okay. Sige. Ang di Action Rex, ang access road, dito tunga-tunga, ni sang mo, sang... Talisay kag Bacolod. Correct. Makalampuwas ka pa kung magbalik ka, makalampuwas ka pa sa or before sang sang border. Sang border sang Talisay ito sa kay Sir Pajarito. Captain Pajarito. Correct. Okay. Before pati do tunga-tunga, gisa sang duha ka border Action Rex. Pero at least nakabalot Action Rex, no? Kahit yung iban kaya ang iban pag-insindi nila kung magaling ka Bacolod, rekta ka sulod Talisay, agi ka Talisay to Silay. Okay lang. Okay lang. Gali kay pwede ka dito to sa may circumferential. Although nga kung circumferential ka, may agyan ka tong checkpoint man, pero isa ka bilog. Correct, Action Rex. Pero understood naman siguro, kahit from here, dito man sila gani kumbaga another access road or detour area nila Action Rex kay sunod kay Sir D amo ni isa sa ginpapanaog man nga mando man Action Rex sang lokal nga panguluhan sa syudad sang Talisay. Pero kung taga Talisay ka gidya, why man niya problema? Pwede ka rekta kaya sir, pwede ka kasulod na serya. Yes, sir. Kag kung may tuyo ka sa Talisay ka lang. Pwede ka kagidra. Yes, sir. At least, klaro na sa aton. Sili nga mga tagpalamati, ha? Sa nagamonitor, Rowens ka lang maagi, no? Pa-circumferential. Going to Silay, or Ibi Magalona, Victorias, nga mga area. Action Correct, din? Action Rex. Basi bala lang taon taman Action Rex, no? Kaya do kalayo naman to sang border man sang iban. Pero tayo basi ara man bala sa basi karon kay Gov bala Action Rex kay tagahapon may mga virtual press briefing. Pero anong kinalain nila sang ginpatuman ng ICQ kag GCQ? Magkutabi si Sir Kalalas da? Sa GCQ, sir, ng ano yung concern mo ng face mask and the same time ng ang one seat apart sa lakyan ba, sir? Sa GCQ na, sa ICQ na? Yes, sir. Kwenta lang na, sir, ng ang quarantine ba, sir? Why naman na sa, sir? Why na ang sasalakyan ang ginapakwa na? Why na sa GCQ subong? Why na, sir? Amo nang kinalain lang sa mga checkpoint areas? Yes, sir. Okay. So, at least may hibalong halos kalabanan da nga makaagid ra sa Talisay, alin sila Bacolod pa Talisay.
pwede ka mo kaagidra sa border, no? And pero kung silay ka mo, ibi magalo na dito lang ka mo agi sa circumferential, either circumferential sa Barangay Bata or sa Rowens mismo. Amo na, sir? Yes, sir, sir. Sige, sir. Salamat gid ha. Thank you gid, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Salamat, Sir Kalala. Sir, thank you so much, Gid. Action Rescue, kibota lang po si Sir kay namo kay halin to dito. Sino to gani? Police Staff Sergeant? Police Staff Sergeant Ryan Calalas. Correct, Action Rex. Kaya mo na di subong ginaid-id ginila isa-isa man. Di nang ilang nga mga deputy kag si Opiao? Bulos-bulos mo guro Action Rex. Kaya we believe sa inner portion naman sang syudad. May araman sa mga borders nga ginapatigayon. Luwas ang mga checkpoints nila din pa sa may proper kag border sang silay talisay guro ay, no? Yes, correct, Action Rex. Kaya kada LGU may kanya-kanya man kung baga nga man do Action Rex. Although ngati medyo naghalog-halog na ni General Community Quarantine. Pero may ara man sila sang mga dugang pa kay government Action Rex nga mga guidelines. Depende naman sa LGUs. Pero at least, pasalamat kita gani kay may naga-chat di Action Rex, no? Salamat kay plano yung patani magkatos talisay. Oo. Bisan gamay Ari lang kani diyo sa mga sa aton sining kumblade sa live ta sa Facebook live may mensahe ding mayo gid gali kay natagan sila nga kung going sila nang sila magiya sa circumferential. Correct. Kaya although nga lapit-lapit man lang Action Rex kung magtiyog ka, pero hindi ka na mag-usik sang jutay mga tapak. Galing ka subong nga tiyempo ay ginila ginapanagutan da kung mapasilay ka, mapaibi magaluna ka, hindi ka lang da magagi, dito ko lang circumferential, kaya malagyan man to. Correct, Action Rex. Dira na lagyan mo malang gyapon, no? Although nga may check appointment dito, pero diriya ang istrikto gid Action Rex nga ginapatuman. Nga kung hindi ka malang taga-talisay, kag kumaagi ka, himuon mo access ang talisay going somewhere pagidya, hindi gid pwede. To, gina-respeto man Action Rex, kabalo ko, ang mga tagas-sunod gila. Gani man. Yes. Importante nga dito ka, agi kung mapasilay ka, mapaibi magalona ka, down to San Carlos, dito ka magi sa circumferential, tigala, gani na mo Action Rex kina, sa ara pa lang to, di bala sa may border. Namo, man sa mga nagahalin, di bala sa Talisay, tigala kung nga halin sila sa Talisay, nagaagi pa di sa may access road, gali kaya mo na guro Action Rex. Ginapabalik sila? Ginapabalik sila. Importante, makita ta nga tiid-id nga nagapatigaon, ato guro may nagliko na sa... Unlike before, sang mga interviews ta sa previous, no, ginapagi man lang danila ganida? Correct, Action Rex, pinapahagi lang. Pero subo nga daw GCQ nga medyo naghalog-halog na gani. Pero amo na ang luyag man sa local government unit man sa syudad ng Silay. Kung sa wagay, may ara man sila opsyon nga lagyan, Oo, correct, Action Rex. Importante, hindi man ma-hamper, hindi man madayon ang ilalakat bangod nga may piyak pa man nga dalan nga ginaagyan. Pero ikaw magpatalisay ka karon da ka gidagiya sa border, ha? Malana lang kuya. Hindi na may lana man kuya Action Rex. Sa Babaw, wala man checkpoint. Gani man. Tagaan ta ka karon. Okay. Pero tagaan ta ka ni Action Rex. Okay, kainit bala subong sa panahon daan bala. May ara na? Oo, may ara. May ara na Action Rex. Kaya dapat talunggan mo gidang imo nga lawas. Duway ko na yaw. Especially ni mga frontliners, ta? Para gini sila, Action Rex, para malikawan ang kalatian, dapat epektibo gid nga food supplement ang kinahanglan. Santon plus gold, gid Action Rex. Gold gini dapat kay para gini sa aton nga ikaayong lawas. Kaya ang Santon plus gold mas gina-improve kag mas epektibo na bagod nga may yara ini sang extracted nga mangosteen, may balunggay, margoso, garlic kag spirulina amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higgo nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. So sa aton mga frontliners, sa aton nga mga nag-work sa adlaw-adlaw Action Rex, salungan giday kayong lawas. Mag Santon plus gold mabakal sa mga butika. Action Rex sa balita kag situation gikan sa patrol. Action Ida na po sa una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa patrol, sitwasyon sa border sang Bacolod kag Talisay area, no? Kabayon ta, magpamati lang sa advisory sa aton sining departamento sa ikayong lawas kag sa mga local government units ta kung anong dapat himuon ta para malampuwasan ta ining virus ngayon ining COVID-19 mga kaksyon. Ti isikyo ang probinsya, GCQ ang probinsya, ICQ ang Bacolod, no? Hindi ESQ kay sa Iloilo to do ESQ to ang nabutang kagabi pero sangro adlaw na nag-ESQ na nag-ECQ na, no? ESQ man to daw ilimnon mo na iya sadto. Ayo. Sige, salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa patrol. Sitwasyon pa lang dito sa area sang north, no? Ang south naton hibaloon talang na karon upod gi Aksyon Eden Aboso, no? Sa Facebook Live kag sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod, no? Sige. Matapos ang balita gikan sa patrol. Hibaloon tang balita gikan sa kay Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Angot sa sining aksidente sa Talisay manhon. Auto ini bumunggo sa kahoy tong dako ti patay giding driver. Mga kaksyon kagabi ni natabo pasado las 11 sa area. Kag mga 160 tubtob 170 tubtob 170 ka mga individual ginibakwete sa Vindoyho bangod sa encounter nga natabo kahapon sa tunga sang tropa militar kag sining mga ginapatihan miyembro sang NPA. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Brian. Action Rex sa ginpawihan sa ulam nga kabuhi ining isa ka lalaki kagabi sang magbunggo ang ginaman niyo sa nga motorsiklo dira sa may National Highway, no, Sitio Mambukog, Barangay Zone 16, syudad sang Talisay, mga alas 11 pasado. Next Rex, biktima diri kilala sa kay Raymond Nore, legal ang edad kag residente ni siya sang barangay Ginhalaran sa syudad sang Silay. Base diri sa pagpangusisa ni Police Major Jigger Himino, hepe sa Talisay PNP, papauli ning biktima sang bumunggo o lumiko ang araya sa dinga salakyan sa Center Island sinang dalan kag bumunggo ini sa kahoy. Pagbunggo sa kahoy, pumalwak ini sa Action Rex sa driver seat mismo kag nahaboy ini siya dito sa semento. Ang ulo niya posible na pakong gini sa semento nga mo ang gintunaan sang iya sining kamatayon. Ginapadalman pa nila kung ano giblang pinaka-rason ano ini tuyo na tulugan o madasig-dasig ginmadalagan sunod sa iya kung basihan ang impact sang salakyan nga pagbunggo Action Rex. Pina-check ba nila kung kung ining biktima diin ginhalin kaganon trabaho sini kay sini nga adlaw wala pa gid nila maistorya ang pamilya sini nga aga, no? So why sila pamangkuton kun ang trabaho niya gid sini nasambit nga victim. Natabo niya kagabi mga alas 11 sa kagabi while kasers ni sa aton nga victim si Raymond Nore. At presidente niya sa Silay. Going out niya siya. Na ang vehicle yan na lost control at siya din na nagliko sa wala sa center sa island. Nag-turn upside down siya. So impact grabe mo. Oo, grabe. Siguro nasig ng dalaga niya. So ining victim sa pag-usisa, ano man, harap man na sa normal niya nga sitwasyon, although at ikabalo kita may liquor ban, project na natin nakainom si Sir or laman. Wala na doon na ang resulta sa siya.
dapat hindi ba nato member ng unless na mamatest nato sa alcohol test natin. So ano ginang ang rason kausap ang iya kamatayon? Ang naglalasok ka sa sulod, sir? Kasi siguro sa dako ini acting mga bunggo siguro. Pero wala pa man ang resulta sa ano sa doktor sa iya. Untuk pergerakan okay siya. Doon sa next na investigator natin sa kong. Sir, inang tawag na ito, anong trabaho yun sa Sir Man? Wala pa naman na sir, kaya ang iyong pamilya, wala pa ginamit sa ating investigator, kasi sa busy pa namin sila sa ipanitan niya ilan yung biktima. So next naman ang palayag ni Jimeno Angot. Way pasla kay Balogali kung nga muna ni oras ara pa siya sa kwan din niya sa nagalin ga obra na siya or ano na siya? Amo na action next sa ila ginambitigahan kay las 11 pasado na nagabiyahe pa siya na papauli. Ginasigahom nila nga basi frontliner in action Rex ining lalaki nga ini. Dapat i-check na nila guro kung ano na siya. That's why ginahulat nila action Rex sa pamilya. Nag-trouble ang salakyan niya, nagbunggo sa kahoy ito, ano itong ginhalinan sa ito? Lumiko lang kalit sa wala, pagliko sa wala, nabunggo sa Center Island, dira may puno sang kahoy. So pagbunggo to, umalwak ini siya sa Gua Action Rex. Umawas sa iya sining nga salakyan kag nagtupa sa semento. So kung basihan nila, madasig-dasig ang iya sining nga dalagan, kag hindi man sila makambal nga nakainom kiti may liquor ban, why man sa mga resto bar, why man sa ilimnan subong sa Bacolod. So isa sa gina-check nila diri or advance sila nga pagpangusisa bibasi na tulugan, na piyungan ini nasambit nga driver Action Rex. Kaya sigurado giman sila nga why man inom-inom subong mo. So amo na ang ila sini why inom-inom sa kwan sa tago lang. Why ka balo why lang inom-inom pro sa tago lang kag ambal din ni Mino siya ma-short talaga na guro ko inom kung siya. nang nakuhaan sa testing na sa parte sa ilimno na. Yes, amo nang iyang palayagin. Pero taga din ang biktima, taga Silay? Ginhalaran sila. Okay. So base frontliner ini suno sa iya, isa mo ng oras nga nagabiyahe pa. May nag-message di sa ako no taga Seneco na siya gali. Ati kuani manugutod. Base kung halin pa na sa dutihan bla sa Seneco, way ta kay Balos na kung taga Seneco gina siya. Ati frontliner gyapon Seneco utility. Ang dugang lang sina nga kwan ni Balon talang na sa Hepes ang Talisay City PNP Yes, Action Rex kay nagpasalig to siyang ginulat nilang pamilya. Subong sa aga ni nahangpan nilang sitwasyon sa pamilya nga masako pa ginuna nila ila patay sa padulong sa kapulisan. Kaugalingon lang ni nga aksidente mawala ini inkwentro. Why man inkwentro no? Why? So wala sa conclusion diring PNP kung natulugan, napiyungan o kung ano nga sitwasyon suno sila kay gina-imbestigahan pa na Action Rex. Sa ibang nga balita gin follow up training encounter kahapon nga nagluntad mga alas 4 dito sa area sang sitio na Mondua, Barangay Cambudlas, Banwasang Bindoy, Negros Oriental. Ang ining enkwentro Action Rex nagresulta ini sang tatlo nga pagkapatay sa ginapatian miyembro sang New People's Army, no? Kag may pilasod dire isa ang bahin naman sang Philippine Army pero hindi malubha ang sitwasyon. Sunod dire kay Lieutenant Angelo Guzman, amo ning 94th IB platoon leader Action Rex nga sunod sa iya ginpapanaog nila ang mga 160 to 170 ka individual o kung tumuloyo displace nila anay ini o gin-evacuate nila ini sa proper sang Bindoy
while nga nagapadayon ng ilang subong clearing sa area kay nagapati ining si Guzman Action Rex nga tong mga miyembro sa NPA wala pa makapalagyogid kay na kibot ni sila kahapon sang umabot ining Philippine Army kag miyembro man sang PNP sa lugar nga didto sila hukmong or nagaplastar Action Rex. So ginpakamayo sining nasambit iyang grupo tropa sa gobyerno nga kwaon anay ang pumuluyo dito para kung nanugid man ang matabo sa ila sining clearing operation mas per iya ang pumuluyo sa ila sining bakbakanay Action Rex, no? So ang ning tatlo nga nagkalamatay so far si Guzman wala pagid sang ngalan nga nakuha kay sunod siya hindi man kilala ini nga mga tao sa mga pumuluyo dira mismo. So base bala pangayaw ini sila Action Rex kag sinilang ni nga aga ginsaka dito may sa identity na ni sila? Why Action Rex? Do ano to may dead may body recovered sila or wala? May tatlo Action Rex na ginsaka na kay nasang suko. Okay. O kahapon ini sa hapon nagkalamatay pero kay nala ni ginsaka sang suko given guro kay medyo malayo ang lugar Action Rex, no? Sining kwan ining sityo nga ini sa may sityo na Bunduwa, Barangay Cambudlas. So sining nga aga paligid sa Soko way papangalan si Guzman sining tatlo kag nagapati ni siya nga damo pilason ang bahin sa NPA kay damo-damo dugo gid sa area nga dira nagluntad ang enkwentro. Kag mga 30 minutos sa ila sini baslanay sang lupok na nagluntad ni kahapon sang hapon kag ini sila Action Rex ginapatihan nga nagapang export sa mga pumuluyo dira ilabi na gid nga kahapon ang kaiping nga lugar sining nga nasabit nga lugar sa enkwentro may ara sang releasing or nagapang release Action Rex sang SAP social amelioration na cash or SAP para sa pumuluyo. So may nagtimbre abi sa Philippine Army kag kapulisan plus pagid nga may mga intel unit sila nga nagalibot sa lugar sa didto ginpadulungan nila kag nagluntad ining nasambit yan nga enkwentro. So as of today way pagid matapos-tapos Action Rex ang ila sining hot pursuit operation kag wala pa man sang klaro kung saan-o ni pamalikon ang mga pumuluyo sila tagsa-tagsa ka mga puloy-an kay gusto ni Guzman nga antes sila magbalik dito sigurado nga wala na gid ang miyembro sang NPA kag secure na sila sa ila sila kabuhi. Hindi sila makapagkain ng mga kakulungan dito sa mga communities dito sa Tubaria at patuloy yung aming hearing operations. Yung kahapon sir na report ni Sir Pasaporte po mayroong 3 namatay sa hanay ng NPA. Ano po situation ngayon sir? May nadagdag ba or may mga sulatan? So far, maraming mga heavy budgetings po yung mga nakita ng mga troops natin. Sinusundan po natin ito para malukit natin itong mga rebelde na kung sakali man meron tayong makabutan na mga sugatan na talagang hindi na sayang lumaban dahil pwede naman agad kagigit po sa mga hospital at tulungan din natin sila. Pero so far, wala pa naman pong itong mga nakikita. Patuloy pa namin tulad na sinabi ko po kanina. Patuloy po namin kinitiri itong area para ma-ensure na itong daligid lang kay balikan ta si Action Brian Morden reporting live dira sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang inyo sinigina-pamatian may kang tanan sa pag-evacuate sa mga residente, more or less mga 170 ka mga individual sa Bindoy, no? Ang using counter kapon. We have Action Brian Morden. Action Brian? Yung 3 namatay po sir ng NPA, nakilala na ba kung sino yon sila? So far, wala pa po identities na-provide. Hindi po sila kilala dito sa lugar. Update po kung meron po mga development po dito sa lugar. I see. Pero nandun na sila ngayon sir sa pinaka-proper ng Bindoy or sa city? Umakyat na po yung PNG. So kung po doon ang also investigation ng their part. Siguro po sila po na rin po yung kung meron po namin makuha ng mga information kasi sa kanilang investigation na to share din po sila. Yes po, pero ulitin ko lang po. Sir, yung mga patay na
na katawan pala, hindi pa nababa, nandun pa kasi yung Soko mag-i-investigate pa, parang ganun po. Kung actually po sila kanina, wala pa pong, hindi pa po kami nabigyan ng update kung nakababa na po sila. Pero as of this morning, mga 4-7 po sila na umakyat na po sila doon sa lugar. I see. So yung mga sa lugar, yung mga tao doon, sir, meron ba na displays, mga ilang houses po, sir, ilang families po? May mga bumaba po around 260 individuals sa vicinity. Nung encounter po kahapon, nasa plaza po sila ng Pindoy at nasikaso naman po sila ng LGU. Provide pa ng mga pagkain. Meron din po kami mga kasundaruhan doon na in-explain po nila itong nangyari at yung mga sana matanggal namin yung mga naging masamang epekto ng enkwentro na nangyari po sa lugar. Action Rex, sa unang palayag ni Guzman, angot sini. So, karon sa hapon-hapon, mapalap naman kita kung makuhaan ini isang pangalan, ining tatlo, kag kung tagadiin gini sila, kay tiyambal niya kay na, hindi na kilala sa mga pumuluyok mismo ining tatlo Action Rex. Gin pakamayo nilang palinon tong pumuluyok, kay masimuon lang panaming sining miyembro sa NPA sano kay Guzman and naging paniguro na lang sila Action Rex, ano. So naka-recover ina sila kahapon sang isa ka 12 gauge shotgun, may bala ini, mga butas plus sa mga bayo, mga backpack sa Action Rex kag mga iban pa dito nga ginapatihan ang nagapanagya sini amoning mga miyembro sang New People's Army. So, palapit ka na sa aton sining pagpangalagan. Sa San Carlos, ikaronan ko na misa ka barangay Tanod nga nagapatuman lang sang ECQ or ay na natawag sa Rex nga curfew bla. Oo. Tinapungol sang tinapungol sang yagin saway, no? Reklamo kag may kanadakpan man ang ining nasabit yang suspect. Sa bago may aksidente man pero may lang kay hindi maluba ang sitwasyon kay bisa ni tunto ning idobla nga kamalo na gid may kapalapit nga motorsiklo matabok kay naglikaw imbis nga glikaw sa aksidente na tumbling siya sobrang mo gidang problema gida. Okay, wagi ko traffic enforcer lang. Tumabok ulit ang ido, tumambiling gid siya, no? May lang wala mataman. Mga balita gikan sa Nokpo Action, Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kantuan tang balita ni Action Artay Hopon gikan sa Bacolod City Government Center. Mga OFWs nga na quarantine sa Bacolod ipaidalom sa swab test. Karon nga adlaw akomodasyon sang lugar nga pagasayluhan sa mga sang mga ini ginatingwaan pa matapos karon nga adlaw din sila sa iluhon nga lugar. Yari ang kaundan sang report ni Action Art Tay Hopon. Action Art. Antay sila Action Rex nag-desisyon ang interagency task force ang Bacolod nga i-isolate ining apat ka mga OFW nga nag-positive sa rapid testing. Naging patigayon kahapon nga tao samtang ipaidalo man sila karon man nga daw sa COVID-19 swab test o kung para preparasyon na para sa PCR test kay padala ang sample nila dito sa bahin sang Iloilo. Inaang na-desisyonan kag palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga tiining apat anay ibutang sa single o pag-occupy sang eskwelahan o nga ila sini temporaryo nga billeting area kon temporaryo nga fasilidad nga gin-provide sang city while nga ginahulat pa ang uwa nga mo ang nagpangita sang pension house nga pwede nila sa iluan o Kasi hotel. may to sa San Carlos? Ang hotel? Hindi natin niran sang mga kung anong kadugay di sa uwa mag-ihoy yaman? Damo na hindi man na makontrol sa city kasi sila man ang dapat ang uwa na iya kag uwa sa nasyonal dapat nag-contact kag nag-contact na di sila sa uwa Bacolod. Ang uwa Bacolod damo na dapat ang ma-facilitate na sila.
dapat silang preparasyon gani sila a day before or prior pa, a week before meron na. Communication gin quarantine na tos lang ran 14 days mo ti kay balo na sila mag after 14 days di na sila dalo kun ibalik na sila sa kaladtuan nila. Ang destinasyon nila amo na dapat ang in kontakto sang uwa Manila nga hoy taga Bacolod nga uwa pangita na kamuda sang sayluhan kay mapuli na dang kuano kay malakat ng barko ni. Amo na dapat na tagang pa nila problema yung taga syudad kag taga probinsya nga ila man lang na obra. Amo lang dapat Pastor Rex, kada mo man ganing nalainan sa buot kahapon ni Councilor Novero kay siya ang ginawaswasan sa social media nga tingin butang sa eskwelahan ining mga ang mga konsehal tayo nag-facilitate lang ni sang temporaryo lang anay nga bulutangan di nyo mo na pagbasubla kay ginawa man na nila ka pangita sang mabutangan da ang dapat ang concern agencies ni parehas mga OFWs kay uwa ning tatap sila sang sa Manila sila kag sang ila sining agency among nagabayad sa mga hotel nga ini dapat gin-facilitate na nga daan kadugay na to sa uwa Manila way pa nila gin-prekurar diri ang salayluhan sining mga OFWs ta pagabot riya sa Bacolod nagkiran-karan pa kadamo pa sang mga officials tang sus Mario ni sigarapon do ka mga batinggilan la utok mo. Muna nga lang rason Rex, ang ugaman niya nagpabaya diri sa Bacolod kasi nga may quarantine facility man ang Bacolod. Dahil na lang sila tiambot anong purpose na. Nagpasagod man yung uwa na ano ning obras ang uwa ni man way ni sila magpululi sa ilang mga lugar ni kundi sila gapululi kay ang obra nila ya pang sitato ya sang nagaprocess man sa opisina nila ho. Kamo lang masubo na realidad. Para kay Vice Mayor Sid Pamilyaran, ang ilag na expect na kung mapadala na ning swab sample dito sa Iloilo, hopefully ang result in the coming days mag-negatibo man para na hindi na mag-problema pa. Kag of course, ang upod ganiing iban man ka hindi lang apat ang kuhaan sang swab sample, kundi tanan sila nang naara dara sa eskwelahan dapat mag-undergo sa PCR test. Normal na gid lang nga limuon nila akson art kay hindi taman masiguro na mo nga basi pa man lang or kabay pa nga wala lang dapat siguro ipaydalom gina sila sa swab testing Anangit sila sa Rex kay take-upin pa inupdanay sila sa barko Oo. Diba, may balaan ba si sharing, man ba sa ila silang ginaturugan. Para man sa siguradad nila, gagsang pamilya nila nga kaladtuan action art Gani man. So, ari ang confirmation kada parayag ni Vice Mayor Elcid Familyaran. Today, sa lanis la kapesel mo, kasi ring man sila sa ila bunker or sa ilang ang apat ni hindi ni siya ang rapid test hindi ni COVID test mo so may virus siya nga lain nga virus amo na nga may PCR sila or RT-PCR today nga swab test gin-recommended to na kon kay Dr. Tan nga separate sila single occupancy sila. Manarso next ang parayag ni Vice Mayor Sid Familyaran. So, ang swab sample mismo si Dr. Tan sa CHO ang makuha sa pagpatigayon sa pagkuha sa swab sample sa sinima OFW. Di bali ang makuha sini ang DOH? Si Dr. Tan si Dr. Tan? Siya lang yung sa Bacolod. Okay. Tapos sila ipadala sa Iloilo and then wala tol kung saan ang result magwaan daw ang apat itong ginkuhaan itong nagpa-positive sa rapid test kuhaan pa ito sila gyapon at kaya mo lang confirmation ng next gate nga kung may COVID-19 test na kaya hasta saan nang hulat nila sang result nila ano lang pala magkutanon yung tanan nga hindi pa matapos ang 14 days nga quarantine sila basi kung matapos pa basi mga 17 days pa maabot ano lang ito may baluan kailang igad alam duman mo to ang iyasang
banago ganito lawig man to ang mga nauna pa gid amo tong problema nga napatay bala kag dason nalubong na gani pakabot ang test kabagod man nagadamo mo ang mga swab testing dito man sa Iris ang panay nga tanan gili ni dito man gapulsok sa laboratory testing center sa Iloilo. Bagod gani sa insidente nakapanensar kag para kay Vice Mayor si Tamilyaran siling magamuning sitwasyon nga nakita taraman nga kung lapit ka sa regional office una kato permi nga maatipanan sila nga do mo nagiding tiyempo siguro magkanay-kanay ni bala ang COVID nga kung may arasan mga lihok para ibalik ang Sunrex ang ginaduso kag ginaparawagan nga pag-isa sa Negros Occidental kag Negros Oriental bilang isa ka region sila nga muning tiyempo nga dapat mag-support ginang Bacolod sila nga Nakabatsyag na sila? at isa nga lagi support man sila tigaling kay amo lang sitwasyon barang na naging desisyonan sa presidente ni Tilaon kaya nga Bacolod even before nag-support man sa ilayar mo galing kati ang presidente nagambalan no pwede sir amo lang rason niya ng bungkag to ang mga regional offices ay isa sa mga punto diri sa BC Alcalde kay kung may arasan regional office day aside from budget na may aras sila kaugalingon malapit sila nga ang pag-contact in kaso may mga crisis katulad sini not even crisis tugas ang virus kundi sa ibang pagid nga mga kalamidad nga pwede magtuhaw o kung mga proyekto man nga pwede mag-avail ang Bacolod City. Yari ang parayag ni Vice Mayor Tamilyaran. Amo na ning dason ta nga ikuanon iralihan kag suportahan ang one island one region ato sa Iloilo sila ya kabaloto ato sa ang ITM taya ara sa Iloilo kay regional office na to si kita ti Arias Piak Island Cebu lain naman to sa region kag ang regional offices na may budget pagit mo una to ya dayon sila ya so I think amo ning dason nga irali kag unite sa bilog nga Negros Island ka Pumuluyo i-convince si Presidente Duterte na tsakto to ang previous nga Negros Island region. Suliton ko sa na lang diya perming ato nga baton. Decide ang regional offices. Kaya kung hindi ka to yung mamangkot, kung hindi ka to yung mangayo, wala ka kwaon. Kaya even sa distribution sa mga PPEs ni Abdi sa region, pagkapot sa region, i-divide na to sila putak-putak. Kung nato ka to, kung ihawiran mo tanan, papurya perme, kung di ng regional office, papur na sa LGU, kaya ang action requisition dasi. Ang isa pagin nga development action Rex kay halimbawa kung ang OFW ni balang subong ara dira sa quarantine facility kung mapatigayon within today or sa mas madasigit tiyempo nga may makita ng uwa nga sa iluwan sa ilang hotel man o kung pension house silang ni Councilor Inisito Lovero ang amo ni ang yun tugyanan bilang chairman sa sining action center agad nga magpangita sa mga butangan sa mga quarantines nga mga tawag niya mga duluyag na kagakilala i-isolate sige sa yapon magpadayon ng mga preparasyon niya sa mga burutuan na sa Bacolod kag isa na dira amoy ng iskulahan sa Graciano Lupesay na tinirahan ng subong. Magluwas yun may ibang tagalis lang ang mga iskulahan manyagin bisitahan kaysa DepEd ang gin-recommend 4 nga pwede gamiton bilang quarantine facility kung kinailanon kay siling ni Councilor Lovero hindi lang ang mga OFW yung ginapaabot sa uli na magbalik din sa syudad o kundi iniman ang mga na-displace na mga workers ang may-ari man diri sa local iya magod sa local transmission mga na-displace ka mga families nga ay gusto man ipaidalom sa quarantine. Yun ang sabahin sa mga frontliners kay City gali may isa ka hotel na diyak sa Mex yung kwa na dito sila nagatinar ang mga frontliners agad man
sa parawayan nila sa Tiono matapos ang ila sila mga duty kaya mo niya ang mga medical workers kag ang mga membro sa kapulisan. Do mo na gurong kulang-kulang gid sa aton digi ang iban sila ginakupar na sang mga ng mga call centers mo. Call center. Oo. Correct. Dira sa is nga portion do halos complete na daho. Okupado na dira sa area. Ariyo nga parayag ni Councilor Renisito Lugaro. Ang una, abya mo ng OFW returnees kung hindi sila maakomodar sa OWA. So, bali, amon emerhensya nga akomodasyon. Kaya anoon mo na sila kung narinig di sa Bacolod, kag hindi maatipanan sa OWA, alang-alang man na namon pabayaan, alang-alang man namon pa direksyon sa ila panimalay. Number 2 nga kategory sang quarantinis, mga Bacolod residents nga returnees man, pero hindi na sila mga OFW. Na-stranded na sila elsewhere in the Philippines tungod sang COVID-19 pandemic, mga lockdown bala, mga ECQs. So kung magpalauli ni sila, hindi naman ni sila dahil mapadiretso sa ilang mga panimalay. Kundi i-quarantine naman natin sila for 14 days sa aton quarantine centers, sa maning aton mga public schools. Ang katalong kategory among in-place residents nga naka-direct contact sa mga nangin positive nga mga patients like patients 8 and 9 naton, ang ila pamilya nga naka-direct contact dira sa Banago, kag sa Sabes, Villamonte, dira naton ginhouse subong sa Abes. Lain naman ang kategorya sa quarantine sa isa ka eskwelahan. We are preparing even more for our returnees and our own in-place quarantines. May kita fourth category of quarantinees, ang mga aton mga frontliners na Mayor Bing has decided na tagaan na sila mas comfortable nga mas convenient nga situs or venue of quarantine. Kaya mga frontliners nato ni sila mo, mga medicals, mga doctors, nurses, mga kasoldadusan, tada. Dira na sila i-house. Di na yung mga nag-perform na iklaya sa mga special tasking, nag-expose ang ila kagalingon nga kabuhi, lawas. Sa agod lang maservisyohan ang aton mga pumuluyo, matindihan ang nagamasakit. So sila mismo nagatubang risgo. That's why our mayor decided when we met and discussed this in our team. Marang palayag ni Councilor Renisito Lugaro ang kaaksyon nyo. May nasiplatan ko din ka pa nagtag sang mga goods nila. May mga ngalan ang likod nila sang mga opisyal na ano ning purpose nila yaman? Ngalan ang produkto? Ang kuwan bayo nila iya? Ati, para ko makilala sila kilala na nga daan gani, kilala na. Ambot nga nagasuksok pa ni sila mga bayo, yung mga isagid kaguban no, pagkadamo-damo sila yahudo, matyaga, hudo eleksyon niya matyaga nila ya. Dala pa na? Ang galing, ang sekretary gani sa PCOO nang natag sa bugas mo to may litrato yung matkagalan. Gali? Anong mga tao niya man nga mabulig ka lang, butangan mo pa yung ngalan, masuksok ka pa sa bayo mo, butangan mo pa ngalan ng sus kung gibutang na city government o amuni to, kundi mas mayo. Kasi ang kinalikawan ng sunex, ang maagyan kasdalan karon part ka sa tinda nga, wagi mo quarantine pass, kundi matakpan ka pa. Ati okay gani, butangan na lang city government or from the municipality o amuni, hindi kay butangan mo nga from Juan de la Cruz, from councilor, from Kwan, ang mga team, mga bayo nila, puros tanan ho. May mga ngalan. Ay, nano ini? Dorali, Dorali. Sige lang, kailan na gusto Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, aksyon at hupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Gidakson Artay Hopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, last 12:35. Ang aton oras mga kaaksyon, hindi ko lang masawani kung kaysa ni manghatag ka nagidlang sang ayuda ang mga nagaulupod nga mga tao, pasuksukan mo pa sang bayo nga may ngalan, amo ni amo to. Ay nanong okay man na tani kung hindi sa pamulitika lang okay man na tani nga kung korporasyon bala kung ngalan sang isa ka kompanya da pero ngalan sang isa ka may
Labot panihaw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pwede na gid lang na masuksok ang bayo na kagang pinutos da kung ngalanan from municipality or kwanbo damo gid gimmicks la no. Hala, tuduhin ninyo. Tubtob may ginhawa ka mo, no? Kay base kung hindi mabasahan lang kung kay sino naghalin ng bulig na, amo nang ginpasuksukan ang nagapanagtag. Ngahalin kay Juan de la Cruz. Ay, perte. Dapat sinitani ay kabudlay kung kaisa, no? Butangan mo pa color black. Pero ang manami, dire Malakay Finance Corporation, no? Kaya ang Malakay Finance Corporation nag-offer ini sang house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga sanga ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:38. Relax na na makadaliha, dali gid lang mga kaaksyon kay ma-unload kita. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. May lang nga pag-monitor kay paring Nono kag Maring Elizabeth Agisando dira sa Kawayan, no? Paring Rubini, kamusta subong? Daway na ko kakita sa iya. May lang nga pag-monitor, paring Nono Agisando kag Maring Elizabeth, no? Pre, basta may politiko, may politika na. Laban Paris gid sila, pre mo. Ay, pwerte. Amogid na pare ko ay, no? Sige lang Pagustuhan talang ginawa nila tubtub nga matapos-tapos na kay kabudlay kung kaisagid, no? Ay, oo. Ginakuan pa nila yan o ginahatagan pa nila sang daw hindi amo ang sitwasyon. Abi, paghagan-hagan lang, no? Mary Jane Saludares, may lang pag-monitor kay Maverick Scent. May handshaking pa gani. May handshaking pa. Ay, may handshaking pa siling ni Maverick Scent, to. Ay, perti man sila, no? Ay ko takat si Action Rex ti pahambog siguro nga halin sa ila, hindi sa gobyerno. Hihihi. Gani man. Okay man na tani, ma'am, no? Kung magpanagtag ka bla, okay man na. Galing kit hindi talang masawaan bla, kaya ara sa puder, no? Rodji Sancho, may lang pag-monitor. Good non, Action Rex. God is so good. Gani man. Ayos. And Jolly Rose Gonzales Sinaloa. Good PM lang, no? May lang pag-monitor. Good PM, wala pang purok sa Bison to DSWD. Wala pa na Jole. Okay. Aiko Takatsi, good afternoon, Action Rex. Sani, hindi anay nila ginapagwa, anay diri kahapon. May ara naman nagbalik di sa Japan na positive siya sa COVID virus. Gali. Maridel Basa, may lang pag-monitor. Good afternoon, watching from Basa at Guevara. Hindi na ng Basa at Guevara man. Brent Brian Costanilla Guerrero, good PM, Action Radyo Bacolod, Philippines, especially to you, Action Rex, Kantong Kag-Action Art. Always po ako nakikinig at nanonood sa programang Action Radio here in Dallas, Texas. May lang pag-monitor kay Brent Brian Costanilla Guerrero. Dala sa Dallas, Texas, no? Dinis Richard Tibor Roma, may lang pag-monitor, great lang Roma family, kag sa tanan nga taga San Enrique. Ayos. Paring Aldrin Limaco, Toto Aldrin Limaco, no? Way pag-abierto.
ang Ninas Rosta, no? Dugay-dugay pa paring Aldren. Sige lang Kay Nonoy Tahones, may lang pag-monitor And Sheila Alagos, dala sa Hacienda Mercedes Mao, no? Kay Apong Alagos Lori Anthony Resco, Idol Rex, love you lang wala kita Ay, pretty, grabe ba? Si Rinan Aloro Rico, may lang pag-monitor, Action Rex, pwede ka pamangkot, pwede naka-basket, wala man na guro virus, kung hindi gid pwede kung ano ang patakaran sang concern ni Jinsista, tumanon talang Ang basketball yate, pwede ka malang ka-dribble, das tupad mo Sa sulod balay mo, pwede ka malang gani ka-dribble, pwede ka malang kapabalhas bisan ikaw lang isa, no? Lady John Abailidad de la Cruz, may lang pag-monitor, no? Kay Nanay Nilita, kag Tatay Pito Alit, kag Sabana ko si Jer Alit, sang Barangay Bantayan, Kabangkalan, from Riyadh, Saudi Arabia. Thank you so much, Gid. Lady John Abailidad, no? De la Cruz. Kay Girlie atong Salazar, may lang pag-monitor, and Sarah Jane Bigasa, no? Kag sa Bigasa family, sang Silay, kay Vince, kay Yanyan, kag Rayo, kag sa pamilya Harmia, dira sa Singkang Airport, pamati gid adlaw-adlaw. Dagang salamat gid, no? Kay Madam Virginia Antonio, Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor dira sa Celine Homes, Barangay Estefania, no? Salamat gid Madam Virginia. Keep safe lang ta Japon kag imo man pamilya to Rex. Ayos Thank you so much Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Jipoy Silverio, may lang pag-monitor. Salamat gid sa info, Jipoy. Kay Asusina Sincel, good afternoon. Mayari pa di sa amon, wala gid kabaton sap dito sa Barangay 4 nga nidya gid bag-o ng anak, sobra pa lang isa ka week, sige lang da pabungol siling ni Asusina Sinsil. Ayos. And Joe Pasigna, may lang pag-monitor dara sa Handumanan, no? Gatamyaw lang si Joe Pasigna, sang happy birthday kay Nilo Jaime, sang Sagwa Banwa Valladolid, subong adlaw. Kay Gem Stats, may lang pag-monitor, Gem Stats. Action Rex update ba sa rally sa Iloilo, kay daw ginpangaresto na sila tanan to. Gani man. Way pata update dito sa Iloilo, no? Kay daw may rally, angot sa Maywan And may lang pag-monitor kay Gartek Cancillo, may lang pag-monitor sa diin pwede ka ditor nga halin sa SOR kung magdulong konsumo sa akon anak sa frontliner sa butika. Sa butika? Okay. Kung bakulod ka, kung SOR ka nga kwan, pwede man lang ayuda, maplastar lang sa mga sa mga checkpoint bala. Pwede lang na may istorya. Kung importante gid kag kinanglanon gid, no? Paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Handumanan. Kamusta paring Mark? Kamusta kamo dira sa Handumanan, no? Kay paring Mark kag Ems Magbanwa. Kay paring Tip-Tip kag Mem Lerasan dira sa Barangay Estefania. And may lang pag-monitor kay paring Elmar kag kay Mrs. Nia Trafanco dira sa Mansilingan, no? Paring Renz kag Leia Campos dira sa Sumad, Oxlang. Kag kay paring Philip kag Tintin Rizaldo sa may Barangay Alihis. May lang pag-monitor. Paring Rinly Marter, good PM lang, no? And sa kay ari pa ginang isa ko ka amigo ho, daligid lang kay Don Ramon Salvia, no? May lang pag-monitor dira kay Don Ramon Salvio. Ay, perte. Sige And Jomar Viloria Hirongka, no? Hirongka. Ate, iya man na Jomar. Iya na iya kagustuhan nga magsali ka pabutyag sang iyang
nga side, no? Kada isa sa aton may diretso man mo. Lain man tong diretso niya, kag lain man padulungan niya. Kung galiko siya, tadlungon ta siya. Ibutang ta lang sa insakto, ah. Amo lang na. Totoo, Jomar Biloria, hirong ka. Hindi ta na. Kay respetuhon taman sila sa piyak nga side, no? Kay paring Binji Felisario, may lang nga pag-monitor dira sa Manila, paring Binji Felisario, kamusta dira? Kay Jimrel Isconde, ano ni sagod pa, Maxon Rex, Asko Tani, ano mabiyahe naman ang series? Sa South, sa South, sa Oriental side, no? Pero sa diri sa Negros Occidental, why pa biyahe, no? Ayos kay paring Alan Navales, may lang nga pag-monitor sa sining odto diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Paring Alan Navales, at your service. Ay, perti, Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected.
At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agad mapungga ng Radyo Philippine Standard Time, las 12:56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid.
Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:57 ng aton oras. Standby sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa pinakaulihing palayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Ang mga trabaho, nagatrabaho, religious mass gatherings, inang may misa, basta religious gatherings sa mga areas nga napaidalom sa GCQ, sa General Community Quarantine, atensyon na, ginabawalan kamo. Kay damo kuno reklamo. Amo naman ang ginapagwa sang presidente, pinagi sa presidential spokesperson nga si Harry Roque. Happy birthday lang gali kay Inday Mern dira sa Alimudjan, Iloilo. Kay Inday Mern na Aligor, no? May lang nga pag-monitor dira kag sa kay Tuturo nilo. Happy birthday, Inday Mern. Kadtuan tanay balita gikan sa Kapitolyo pod kay Aksyon Marlon Hinovia, 28,488 ka mga rice farmers nga apektado sang GCQ sa Negros Occidental, may tig 5,000 pesos kamo nga bulig pinansyal halin sa Department of Agriculture. Kagiban pa nga mga development sa probinsya. Yaring report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon sa hindi lamang ang pigado nga wala sang trabaho kag wala sang sweldo nga nabaton bagon man sa napatuman nga community quarantine dari sa Negros Occidental ang pwede nga makabaton sang bulig pinansyal. Kundi pati na ang mga mangunguma o kung mga rice farmers nga apektado man sa sering gina-implementar nga General Community Quarantine. Actually, 20,000 na siya, no? 20,488. Amo nang projected nga rice farmer beneficiaries dari sa Negros Occidental, why na malakip ang sunod sa Bacolod, sering nga ikapanagtag nga tag 5,000 pesos nga cash subsidy bulig pinasal ini para sa ila nga ikapanagtag sa Department of Agriculture si Dalom sang financial subsidy to rice farmers. Sa lamang ini sa mga programa nga ika-implementar subong sang Departamento pang Agrikultura ang mabuligan man ining mga mangunguma. Nalakip dari ang Negros Occidental sa target nga 24 ka mga probinsya nga hatagan sa Nexon Rex, pero para sa pagklaro si Provincial Agriculturist Attorney Jafet Masculino sa luyag mag-avail sang sering financial assistance dapat ang pwede nga makakuha sini katalauma sang 1 ka hektarya panubo o 1 ka hektarya panubo kag dapat nga nakaparehistro ina sila RSBSA o kon Registry System for Basic Sector in Agriculture. Sila pwede nga magkaparehistro. Hambal ni Masculino, kadto lamang sila sa ilas ni tagsa ka mga city, agriculturist, kon municipal agriculturist, ikaw nara ka sa Banwa, kadto ka sa opisina sang municipal agriculture, kung nara naman sa sunod, kadto naman ka
sa opisina sang City Agriculture para nga magparehistro. May ara pagadaksyon Rex sang pila ka mga project nga ginapresentar si Masculino, tapos abi hindi sila qualified sa siring financial subsidy to rise sa farmers. Ay medyo dako kung sobra abi sa hektarya yang ginatalaoman nila siring talanan. Pwede sila nga maka-avail sa iba sa nga proyekto pareho sang Rice Resiliency Project, mayaraman nga Hybrid Rice Production Program, mayaraman nga Urban Agriculture and Backyard Gardening, Crop Diversification Program. Kung paano maka-avail sila sa Rasiling Tara, hambal ni Masculino, at lamang sila sa ilang salita sa Tagsa Kabaga City o Municipal Agriculture's Office. Yari si Attorney Jafet Masculino. Especially sa aton nga mga farmers nga may ara ang Department of Agriculture nga programa ang financial subsidy to rice farmers nga 5,000 pesos total nga beneficiary diri sa aton sa probinsya mga 20,488 no 20,488. Pero kinahanglan, amo na importante gid nga dapat nakarehistro kamo sa RSBSA, no? O kon Registry System for Basic Sector in Agriculture. Paano ini siya? Kadto lang kamo sa inyo city or municipal agriculturist kag magparehistro dito sa ila. Kay kung wala kamo na rehistro sa RSBSA, tanan nga programa sang Department of Agriculture nga pwede kita makabenepisyo, hindi kamo maka benefit, no? So para sa aton nga FSRC or Financial Subsidy to Rice Farmers, ang maka-avail diri ang 1 hectare and below nga farmers, rice farmers, tiling 1 hectare and below. So again, no, importante gini ang RSBSA. Maparehistro kamo, kadto lang kamo sa inyo nga city or sa inyo municipal agriculturist kag maghambal dito nga maparehistro kamo sa RSBSA. Kung kamo agriculture related ni siya nga mga farmers, no? Provincial Agriculturist Attorney Jafet Masculino, report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Kaaksyon Aksyon Marlon Herboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Marlon, kadtuanta si Aksyon Eden Aboso, balita sa BCPO, chika points kag deployment sang kapulisan, wala pa pagbago sa liwat nga pag-extend sang enhanced community quarantine diri sa syudad sang Bacolod. Ay, puwerte, no? Amuman gyapon importante lang dahil di lang magpasaway bla. Kung anong ginapatuman sa mga kapulisan ta, amo gid na siya ang tumanon ta. Kaya until May 16 pa ini, mga kaaksyon. No? Ibalontang detalye sang siring balita ni Aksyon Eden Aboso, gikan sa Bacolod City Police Office. Yari si Aksyon Eden Aboso, Aksyon Eden. Action Rex, may ukod wala sang pagbago ang deployment sang kapulisan kag sa mga ginapahamtang bala nga inner kag border check-up points sang Bacolod City Police Office. Pinsunod kay BCPO Director Colonel Henry Binyas, inibangod sa liwat nga pag-extend man sang enhanced community quarantine sa syudad. Dugang paginsapol niya ang tanan nga Chief of Police kay ina sang aga, agod nga ti pahanumduman sang ila man sining nga mga trabaho. Palayag ni Binyas, luyag nila nga i-emphasize Direction Rex no sa mga pumuluyo nga kinahanglan magtuman sa layi kag agud makalikaw sa paglapta sang virus. Ipatuman gid ang physical distancing, knowing nga nakaibalo naman ang tanan Action Rex nga wala pa sang vaccine o kon antidote batok man sa sining virus. So isa sa nakita man sa aton nga iban nga frontliners nga para hindi maglapta ang virus, social o physical distancing Direction Rex. Ginpahayag mo ni Binyas nga wala sang dugang nga augmentation gikan sa Police Regional Office 6
mga kinahanglan man sa municipal kag city police stations ang ilang mga kapulisan. Sa pihak na may kakulang sa mga personnel, ila ginapangitaan sang pamaagi nga hindi gid mapabayan ang ila sini iban nga functions. Pamatinaton si BCPO Director Colonel Henry Binyat. Well, the same lang po ng kwanaton, ma'am. Ay, mo na may extension office ang ECQ naton. Pero basically, ang kwanaton, ang deployment sa kwanaton, patama siyang nagbago. Pero madamo kita sa mga pick-up points sa well, amo na in-emphasize ko na amo lang na may extension kita sa ECQ. Pero lay down ito ang ang tawag daw ang way forward or may plano na mo ang mga sitwasyon na sa amon sa linggo. Muna ang buwan nato ni new normal or way of life. Iwalangit natin, pasayos natin sa mga pumulong ang physical distance or ang social distance. Kung wala na sangkwan, wala pasang vaccine or even pulong sa netting, ang pinaka-epektibo karoon na kita natin is social distance or physical distance. Sa dugang pa Action Rex no kay sunog kay Colonel Binyas sa umpisa Marso 30 tugtol sa present may kapin 1,900 Action Rex ka mga violators ang ilang nga na-record tungod ako na-record Action Rex nga naglapas man sa sining ECQ pero ti sunog kay Binyas kung madumduman ta nagligad sa bugos ng Western Visayas number 1 ang Bacolod Action Rex may pinakadamo man nga violators ang ECQ pero ti sunog sa iya sa subong nagahagan-hagan na ang mga nagakadakpan kung apprehension sa aton nga mga kapulisan sa mga nagalapas man sang ECQ. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Eden Abuso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Radio, Philippine Standard Time, la 1:08 ang aton oras. Daligid lang kay pilit sa basta magamuni oras pilit sa do. Way siguro gana, no? May lang ang pag-monitor sa kay Ophelia Galero Arce dira sa Banwa sang Isabela, no? May lang ang pag-monitor kay Madam Ophelia Galero Arce, kay Elijah Jovelyn Shelian Elijah, kag especially kay Yang kag Mary Hope Villatora. Ga-monitor gid sa sining mga tinuon. Kay Rob Filibran, dira sa Kabangkalan, may lang pag-monitor kay Arkisa Flores, mayong udto lang. Arkisa Flores, live ni. Ati live Gapamangkot si Arkisa Flores kung live ko, no? Live ni, kay Bilin Salaw, may lang pag-monitor dira sa Barangay Tangob, no? Kay Batchmate Rolando Manzano, may lang pag-monitor dira sa Manila, kaluukan ni siya. Nakabaton sa ayuda, dumating lang. Ayos, thank you so much, good batchmate Rolando Manzano sa Kaluukan. Ayos, Kag sa kay Conel Leonoras, good pay Max Rex diri sa amon sa Regent Pearl Alihis, ang ginatagaan sang SAPDIA, mga up and downs ang balay. May mga negosyo pa, tidiin kada, palakasan lang ang pig. GGD ang in charge. Zero bilang naman iyang ngalan. Ay, pwerte ha. Namuha mo man sa Country Homes Phase 1 kag Phase 2 daho. 60 ka mga benepisyaryo ang ginhatagan nila, pero selected lang ang ginpili nila ang lapit sa luwag, no? Amo nang problema dira kung sinong kapanagtag sang mga goods dira sa Barangay Estefania. Kay kung pamangkuton mo si Cap Jerry Tingson, wala mang kuda o DSWD man lang ang nagapatigayon, pero mga barangay health workers ang nagapatigayon dira, no? Amo nang dapat gid padaluman sang investigation isang DSWD pagkatapos na ikadamo sang ukos-pukos sang tagtaganay nga hindi magkala amo, no? Dapat ginpili lang ang dapat nagakinanglan sina gid. Tamiyaw lang Action Rex sa Linawon, Kawayan, no? Pamilya Alik and Larome, ga-monitor sa imo adlaw-adlaw. Thank you so much, Gid. And Joyce Honsay,
Joy Sihon say Action Rex good pimangkot lang ko kung ari ko sa Bacolod mapakabangkalan ko sa tapi makapauli ko dayon bisan wala ko sang travel pass hindi gid pwede. Si Joseph ni sang Tangob, ano sakyan mo pagkabangkalan Joseph? Why ka man sang sakyan? Pag-abot mo to, why ka man quarantine pass or travel pass? Ano abi na? Richard Nicor, may lang pag-monitor sa Pontevedra. Sila dyan kag Sunny, no? Ayos kay Rosemary Valles, may lang pag-monitor. Ferdi Amatorio, good PM lang. Paring Ruel Lanawan, si Roma, ho? Matiman ko, pre. Anong matiman man? Kita ko si, okay, gani pre. Para na supply sa mga kaberks na mundi. Kita ya ko si Agurang Felix mo. At isa kasako, gani man. Kortesina sa ngamon nga SM ni SM Nona. Kay Ed Hilado, may lang pag-monitor. Kay Orlin Vergara Hinsole, may lang pag-monitor. Rinan Aloro Rico, Lilibet Ninya, Diana Pilayo, no? May lang pag-monitor. Efren Taokta Senior, may lang pag-monitor. Gani man. Trexie Busillo, kay Ann Saint, may lang pag-monitor, no? Ga-monitor man sa siling matinhon. Narski Ontal Siscarho, may lang pag-monitor kay Eden Legaspe. Good PM lang, no? Ayos, sige. Kay alang-alanggid ko sa tiyempo, diri sa aton siling pangalagad, no? Mahatag tanay pila ka mga commercials. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental.
nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid mga kaaksyon sa way ta malabutan. Pasensya gid, pabuwasan ta lang ng iban pa nga mga topikota, kag iban nga mga talamyawon naton. Okay, alang-alang gid ta sa tiyempo. Biyernes subong, happy weekend sa inyo tanan-tanan. Pero ti may buwas pa kita, May 2, no? Second day sang ECQ, no? Diri sa Bacolod sa bulan na sang May, no? Sige, salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining nga pagpakigupod. Kita-kits kita buwas diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Salamat gid mga kaaksyon, standby na sa This Is My Life. Igasunod sa Dili lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon